1, 2, 3. Hello, mic check. 1, check, check. Mic check. 1, 2, 3. Check. Okay, so mga kabisado, live kita diri sa may area sang Banwasang Leganes, sa sining adlaw sang ano no sang Webes no, magapatigayon ang Banwa sang ila sining sinadya sa Pasko 2022 kag kadungan man sini mga kabisado ipatigayon man ining Porky Festival sang Banwa sang Leganes mga kabisado, kung sa diin magaparada sa dili madugay ang mga litson sa nakalain-lain no nga mga kabaranggayan diri sa may Banwa sang Leganes mga kabisado. So amo ni karon ang sitwasyon nila diri no, nagahulat na lang sa go signal sa LGU para mag-umpisa na official ining kapista ining festival nga ginapatigayon karon mga kabisado diri sa may Banwa sang Leganes, Iloilo. 1, 2, 3, check. Mic check. Check, hello. Check, 1, 2, 3, hello, mic test. Check. Hey, check. Mic testing, check. Sa bali ning Folk Festival mga kabistado, ang kabugusan ini no, ang tagsa ka mga kabaranggayan ang nagapreparar sang ila sining lechon nga ay kaparada sa sining adlaw mga kabistado diri sa may Banwa sang Leganes. Bali ini isa ka kontribusyon kay ang aton sining Banwa ang napedalom sa red zone. So ang iban sa ila sining mga hog racer ang napiktuhan gid sa sining ASF mga kabisado. So ini isa man ka pamaagi sa aton sining lokal nga gobyerno para at least makabulig man sa aton sining mga hog racer, mga farmers naton nga napiktuhan sa sining ASF mga kabisado, agod na makabulig man makabalik-balik sa ina sining income diri mga kabisado sa Banwa sang Leganes. So may ginpreparar ang aton sini nga Banwa no sang isa ka banda no para ti amo ning gamiton agod mangin preparasyon naton mga kabistado sa sining ASF sa sining Porky Festival. Maayad nga hapon Leganes. Maayong hapon sa ating tanan. Ilabinagin sa ating mga participating barangays who are with us this afternoon. Thank you so much. And also we would like to inform all of our participating barangays to please proceed at the right side facing the stage, for in a short while we are going to start our program. Please do prepare your lechons at the right side facing the stage to the fire stations area. Please proceed to the fire station area, for in a short while we are going to start our program. Again, all participating barangays, kindly proceed to the road near fire station. And also we would like to inform those barangays nga may float nga vehicle ginang gingamit para sa aton nga sa ila lechon. As you enter later on sa Mayor's Drive, lihog na lang bit-bit sa aton lechon. Okay? Ang ginakarga ang lechon sa ila float, pag enter nyo karon dito sa may Mayor's Drive, bit-bit na lang, okay? Ako ato nyo gali, sorry. Sa liwat, ina-inform na ito ng tanan ng participating barangays to please proceed to in front of our Leganes Fire Station, for we are going to start the program in a short while. Thank you. And we would like also to encourage and to invite everyone to come and witness the first ever Porky Festival in our town, and also the switching on of our lights later on.
This is actually a part of Sinadya sa Pascua 2022. Check 8. So mula tulat kita mga kabistado kay sa dili patugay no mag-umpisa na ining 4K festival sa Leganes LGU mga kabistado. So amo na di karong sitwasyon no. Damok sa mga tao. Alright, so for the flow of our parade, first we have the Leganes National High School Marching Band to be followed by our LGU Leganes and employees, and also to be followed by the 16 barangays. We have number 17 from Barangay Nabitasan, 16 Barangay Inobatan, 15 Barangay Kamangay, 14 Barangay Quintas, 13 Barangay Gihaman, 12 Barangay MV Chanova, 11 Barangay Poblacion, number 10 we have Barangay Kagamutan Sur, number 8 we have Barangay Napnon, number 7 we have Barangay Calaboa, number 6 we have Barangay Kagamutan Norte. So sa aton sini nga mga kabistado, standby lang kamo kay madulong kita sang latest nga mga updates karon diri nga nagakinabo diri sa may area sang Leganes sa Iloilo mga kabistado no. Ini may kantanan sa ginahiwat sa karon nga 4K Festival sang Banwa no. So bali base sa report nga ato na baton mga 40 ka mga baboy mga kabistado ang ginpangletsyon no sa tagsa ka mga kabarangayan. Bali tag duwa every barangay ini mga kabistado agod nga maka dalaman sa ila sining lechon diri sa may Banwa agod makabyanan nga baligya sa aton sini nga mga kabistado nga magapadulong diri karon sa may area sang Leganes mga kabistado. So amo ni karong sitwasyon naton matawhay pa as of this time ang area sa may plaza mga kabistado sang Leganes municipality mga kabistado no. So amo na di karong sitwasyon no. So ang gapreparar pa ang mga organizers no sa sini nga mga tinion sang area kung sa diin patigayon kanon patigayon ining again programa. Requesting all of our participating barangays to kindly proceed to the waiting area where we are going to start our parade, our program. And again, this is just a part of Leganes Sinadya sa Pascua 2022. We are also inviting you to come on December 18, Sinagabong sa Pascua, 2 p.m. at Fiesta Pavilion. We have the Igun Contest, 5 p.m. here at our Jubilee stage. That is also on December 18. And December 23rd, we have the Search for Little Queen of Christmas, 5 p.m. here also at our Jubilee stage. Calling all our barangay captains to please proceed to the waiting area for we are going to start our program. Again, all officials, kag ang masunod sa parada sa lechon nila sa kada barangay, pwede na gid kita tani kamat-amat sa waiting area in front of our Leganes Fire Station. Hello, mic check. So na mga kabisado nagkaprepara ng ato sining procession team para sa pag-umpisa sa sining selebrasyon or ining 4K Festival mga kabyanan sang Banwa sang Leganes Iloilo.
So masadya na di karon mga kabistado kay ti mga lechon iparada sa sang tagsa ka mga kabaranggayan, no, sa palibot sang Leganes plaza para presentar man sa aton sini nga mga kauturan nga nagalagaw diri sa Banwa sang Leganes mga kabistado. So sa tanan naton nga nagalantaw may dayad rin nga hapon sa inyo kag padayon lang no sa pag antabay diri sa aton sining live coverage sa sining 4K Festival mga kabistado sa aton sining nga Leganes LGU agod maghatag man kalingawan at the same time para presentar man sa aton sining nga mga listeners kag viewers nga ang baboy diri sa Leganes nga sa gyapon no pwede makonsumo kag ini contribution para sa pagpakita man sa aton sini nga mga pagsuporta no sa Banwa kay ti ang Banwa sang Leganes mga kabistado napaydalom ini siya sa ginatawag bala nga red zone no kay ti apektado sang sining ginatawag naton na kuan bala ining ASF no, so that's why ang aton sining nga mga LGU ang nag-initiate sa sining 4K Festival para nga makabulig man sa aton sining nga mga kuan bala mga farmers sa grazers naton nga naapektuhan sa sining African swine flu diri sa aton sining probinsya no. So bali ini kontribusyon sang Banwa sang Leganes at the same time sa bulig man sang aton sining Iloilo provincial government no sa idalom sa aton sining Governor Arthur Defensor Junior mga kabistado. So man di karon sitwasyon nato na diri sa may area sa Leganes Plaza no. So ginatamyaw tagid sang bayad gid nga pag-upod kag pagpakigbahin sa aton diri sa aton sining pagpangalagad si ang Chero kag Giliergan family sang barangay San Vicente Leganes at the same time sa mga Jimena family sang barangay Kabilawan Barutang Nuevo mga kabistado. Makita man naton sa palibot mga kabistado ang aton sini full force gate no ang aton sini nga mga kuan nga mga kauturan nga mga kapulisan nato no and authority agod mag-secure man sang area mga kabistado para sa mga nagadugok bala sa sining adlaw agod ma-secure man ila security. So that's why ari gid ang presensya sa aton sini nga mga kapulisan sa sining nga matinion mga kabistado no. So sa aton sini nga mga kauturan ha. So send lang sa inyo sini nga mga greetings kay i-greet nato na karon dili madugay mga kabisado. So ginapatamyaw lang ang queues number 3 sa sini nga tinion no diri sa may Leganes Plaza mga kabisado. We are going to start our program. Ang Aimida Parade. music nga flag ceremony di mo na pagpano na. Paano mo na mute? Settings, din yung settings yun. Again, calling all the attention of our barangay captains of each participating barangay. So mabalik kita pagkatapos gid lamang mga kabisado nga mag-umpisa na gid officially ining aton sining celebration. So nagikan sa Banwa sang Leganes Iloilo ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.